Nagapangatubang sa karon sa paglapas ang Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms kag sa hindi pagsuksok sang face mask ang isa ka 54 anyos nga lalaki sa guwa sang Metro Police Subdivision, Barangay Bitoon, Haro. Ginkilala ang nadakpan niya si Ernesto Cañete, 54 anyos, residente sang Barangay Salingan, Pasig City, apang temporaryo nagapuyo sa Barangay Tagbak, Haro, Iloilo City. Mahibaloan nga nagapatigayon sang saturation drive ang Iloilo City Police Station 3 sang ila na dakpanan ng sambit nga suspect. Sang ginpangitaan naman siya sang kapolisan, sang identification nakitaan gilayon sang otoridad ang armas nga nakasulod sa iya sling bag sa iya nga pagbukas. Nakuha sa possession and control sini ang isa ka 38 caliber pistol nga may live ammunition kag duwa ka empty shell. Sa karon nakahunong sa Iloilo City Police Station 3 ang nasambit nga persona. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Paul Animas, taga Bandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.